man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany. Sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Balik na kita diri sa aton nga pagpalagid sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton kantuan ang aton nga mga balita national international kay iban pa. Aton danay nga hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Yaran sa pagkakalinya, Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ o kun ang pagsugatay sang hangin nga gikan sa Northern Hemisphere kag Southern Hemisphere ang mag-aapekto sa Southern Mindanao. Ang nabiling nga bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila, ang maka-eksperyensya naman sang magulugal umon tubtub sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanagob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ. Ang bilog nga pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtub na minhana sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius nga may 83% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasgong nga 3.8 kilometers per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasgong nga 2 kilometers per hour nga may clear with periodic clouds. La Union, 27 to 32 degrees Celsius nga may 87% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 1.8 km per hour nga may clear sky. Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius nga may 88% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 5.3 km per hour nga may few clouds. Butuan, 23 to 32 degrees Celsius nga may 92% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 1.4 km per hour nga may scattered clouds. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:43 subong nga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini sa Bombo Grace Lynn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyag to mga kabombo ang ato nabatian ng ato nga weather update gikan sa ato nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Kag karon saydo naman kita sa detalye na sang ato nagapangunang balita national. Ginhangkat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Estados Unidos nga magbulig sa pagpa-curb sa nga nagasaka nga presyo sang gatong sa kalibutan. Santo sa statement sang palasyo, ginpahayag ni Presidente Marcos sa 10th ASEAN-US Summit sa
Phnom Penh nga nag-aapilar ni sa Estados Unidos nga gamiton ang global influence ni agud nga mapahagan-hagan ang nagapadayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ginainganyo sini ang long-term support sang Amerika para sa implementasyon sang ASEAN Plan of Action on Energy Cooperation. Ginapangunahan ni US President Joe Biden ang American delegation sa ASEAN-US Summit. Ginapanawagan man ni Presidente Marcos ang bulig sa Estados Unidos sa pagpakibato sa climate change kag pagprotekta sa environment. Nag-apilar ini sang suporta nagikan sa US para sa trabaho sang ASEAN Center for Biodiversity. Ang center ang nagapreserve sang nagkalain-lain nga mga ecosystem kag mainstream biodiversity sa relevant sector sang ASEAN. Iniagod nga mapasanyog ang resilience batok sa climate change kag mga impact sini kaangay sang natural disasters. Samtang imbitado si President Ferdinand Marcos Jr. nga magtambong sa World Economic Forum sa Switzerland sa Enero sa masunod nga tuig suno sa Malacañang. Sa isa ka statement ginpahayag sang Office of the Press Secretary nga ginimbitar ni WEF founder and Executive Chairman Klaus Schwab ang presidente sa isa ka breakfast meeting. Ang World Economic Forum ang patigayunon sa Davos, Switzerland sa Enero 16 tubtob 20 tuig 2023. Suno sa palasyo ginkomed ni Schwab si Marcos bangod sa makusog sini nga pagbalik sang ekonomiya. Sa third quarter sini nga tuig sa una nga 3 ka bulan sang opisina sang Marcos administration, ang ekonomiya gina-measure sa gross domestic product on GDP ang nagsaka sang 7.6%, mas madasig sang sa upwardly adjusted nga 7.5% sa second quarter. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginchekyar sa mga otoridad ang bangkay sang 170 ka mga inmates sa New Bilibid Prison nga nahamtang sa Eastern Funeral Homes. Kaupod ang mga opisyal sang Bureau of Correction kag Philippine National Police. Ginpangunahan sang Justice Department kag ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun ang inspeksyon. Suno kay Fortun, nakit-an sini ang kapin 50 ka mga bangkay nga yara pa sa maayo nga state kag suitable para sa eksaminasyon. Ginapakita man sa iya ang kapin 120 ka mga bangkay nga mga mala kag nagaduha-duha ini kon magamit pa ini sa forensics. Suno pa sa pila ka mga sources. Ang mga bangkay ang natipon kag nagtiner sa punerarya sa sulod sa masobra 3 na kabulan. Suno kay Fortun, dapat kayuhon ang sistema nga hindi magtambak bangod makaluluoy ang mga punerarya. Kasubong man ang nagtaliwan kag nagakadapat lamang nga hatagan sang dignidad ang ilang nga kamatayon. Samtang ginpahayag naman ni suspended Bureau of Correction o Bucor Director General Gerald Bantag nga ilan na nga gina-address ang issue. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Amoy ato mga kabombo aton nga balita national, karon sa ilo na makita sa aton nga balita international. Iga-anunsar ni former President Donald Trump sa masunod nga semana nga sila ang liwat nga magapadalagan o kung siya ang liwat nga magapadalagan bilang presidente sa 2024. Sunod sa long-time advisor nga si Jason Miller, ang divisive former president nga nagaedad sang 78 sa masunod nga eleksyon ang magapatimaan sang isa ka presidential run samtang nagakampanya para sa Republican candidates kadungan sang midterm elections ini nga tuig kaya ginapahayag nga siyang magahimo sang dako nga announcement sa Martes. Sunod kay Miller, iga-anunsyar ni Presidente Trump sa Martes nga siya ang magapadalagan bilang presidente. Sunod pa diri ini ang mangin professional kag bottomed-up announcement. Sunod kay Miller, siya ang ginhambalan ni Trump nga wala nasang pamangkot pabangod siya ang magapadalagan gid. Ang anunsyo ni Trump sa Florida ang matapos ang disappointing run sa pila ka mga kandidata nga iya ginsuportahan sa midterm election. Kag sa katapusan nga balita international, nagkasugot ang mga Southeast Asian leaders sang Biyernes nga pahanugutan ng East Timor nga makigbahin sa 10-nation ASEAN Regional Bloc suno sa isa ka statement nga ginrelease ang summit host nga Cambodia. Sa statement sa ASEAN, ginpahayag sini nga sila nga mga leaders sa Association of Southeast Asian Nations ang nagkasugot nga batunon ang Timor-Leste nga mangin na ika-11 nga miyembro sang ASEAN. Ang East Timor ang pinakabata nga pungsod sa Southeast Asia nga nakaangkon sang independence nagikan sa Indonesia sang tuig 2002 matapos ang 24 ka tuig nga occupation.
Sa isa ka summit sa Phnom Penh na hisugtan sa mga regional leaders nga i-grant ang East Timor Observer status kag ang kinamatarong nga magtambong sa ASEAN meetings kag summit session suno sa summit. Ang bloc ang maghihimo na sa isa ka roadmap nga nagaset out sa criteria nga dapat malabot sa East Timor antes mag-grant ang full membership. Samtang sa balita nga espesyal, marigkam kag peste sa panulukan sang kadam-an ang mga ilaga. Apang may mapuslan man sa ila, kaangay lamang sang paghana sa mga dalagko nga sahi sang ilaga, agod nga mangin kabahin sang search and rescue operations. Sa report sang Next Now, naging pahayag nga ginumpisa na sang kompanya ang Apopo ang paghana sa mga ilaga agod nga pangitaon ang mga biktima sang linog kag iban pa nga mga kalamidad. Ginabutangan ang mga ilaga sang high-tech nga backpack para sa real-time kag wireless nga audiovisual communication. Ginatuluan man ang mga ini nga gamiton ang microswitch nga nakasabit sa ilang liog para maghatag sang senyales nga nakita na sang mga ini ang mga biktima. Ang mga African giant pouch rat ang ginagamit sa paghanas bangod sa ilang nga pinasahi nga kaalam kag mas malaba man ang ilang nga kabuhi kung ikumpara sa iban nga sahi sang ilaga. Ipadala man ang mga sambit nga ilaga sa Turkey para sa dugang nga pagtuon sa oras nga makumpleto ang paghanas sa mga ini. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sang aga. Karoon sa ilan naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Atensyon sa mga motorista. Ginalauman niya magsaka ang presyo sa produktong petrolyo sa madason nga simana suno sa oil industry sources. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Ginalauman nga magasaka ang presyo sa produktong petrolyo sa madason nga semana suno sa oil industry sources. Santo sa oil trading sa nakaligid nga 4 ka adlaw, makita ang mayara sa mataas nga indikasyon sa pagsaka sa presyo sang gasolina kag kerosene. Para sa price adjustment sang diesel, nakita nga may gamay nga rollback ukon wala sang pagbag-o. Samtang ginpahayag naman sang oil industry source ang presyo kada litro sang diesel ang maganubo sang 10 centavos tubtob 30 centavos, samtang ang presyo sang gasolina ang magasaka sang 70 centavos tubtob 90 centavos kada litro. Ginpahayag sa energy official nga ang projected price adjustment ang mahimo pa nga magbago nakadepende sa resulta sang oil trading. Nakaandan nga ginaanunsar sa mga oil companies ang price adjustment kada Lunes kag ginapatuman kada Martes. Epektibo sang Martes, Nobyembre 8, nagpatuman ang mga oil firms sa pagsaka sa 1 pesos and 40 centavos kada litro sa gasolina kag rollback kada litro nga 50 centavos kag 35 centavos para sa diesel kag kerosene. Halin sa Enero subong nga tuig, ang net increase ang nagdangat na sa 17 pesos and 25 centavos kada litro para sa gasolina, 36 pesos and 30 centavos kada litro para sa diesel, kag 28 pesos and 60 centavos kada litro para sa kerosene. Samtang sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 23 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 6 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 41 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 35 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 46 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell, Petron stations, 66 pesos and 65 centavos tubtob 66 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 65 centavos ang presyo sang premium, kag 76 pesos and 55 centavos tubtob 79 pesos and 45 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 sang aga. Kaya kamuyad to mga kabombo ang aton nga kabugusan niya pagpangalagay diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 13 sa bulan sa Nobyembre, sinitag 2022. Kag sa katapusan, kami niya nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon mga kabombo, ato naman niya kantuan ng aton nga patrol kay Bombo Carla May Defensor para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa pekalinya. Bombo Carla, please come in.
Yes, babasagan live kita diri sa sa Our Lady of Candles subong nga aga kag magatambong na makita no sa Santos nga misa diri babasagan so party aga pagid no ang aton sini nga mga kauturan nga nagapatulong diri or para matambong sa nga Santos nga misa babasagan so kalabanan diri nato na makita si mga katigulangan naton ni mayo man ini aton sini nga mga youth no diri sa Our Lady of Candles nga babasagan kay di aga pa ini sila nga nagapadulong diri no para magtambong man sa Santos sa so party to wala makita sa may mga tiyagan nga pagpanaliti kung pagulan-ulan subong nga aga babasagan. Mayo man na Bumbo Carla no kay makita gid naton nga temprano pa makapadulong ang aton nga mga pumuluyo magkanto sa mga simbahan sa subong nga Domingo ya kay wala maayo gid ang tiyempo naton Bumbo Carla. Sakto gid babasagan no ang iba diri ti nagapatulong pa lang iba diri ti ari na diri no nakaplastar na di sa Our Lady of Candles Parish Parish Church Babasagan no so mayo ba no ay ti aga pa no pagkatapos sa Santos sa misa kalabanan diri sa ato sini nga mga kauturan magabanding-banding yan no kay ti Sunday isa family day babasagan. Ti sa subong mo Carla nga medyo makanay-kanay gid ang aton nga tiyempo wala sang gulugalom wala sang mga pag-ulan. Kumusta ang kadamuon sang mga sumilimba? Yes, babasagan ti Mambal Manato no nga mapuno man no ang simbahan sang Our Lady of Candles Babasagan may mga extra chairs man hindi sila nga ginasagwa in case nga wala na dali sang may mapungkuan sa sulod sang mismo no sa Our Lady of Candles Babasagan. So at least no ato sinidiri ang mga kauturan na diri sa Our Lady of Candles mapupa Manila no ang sulod sa church babasagan. Pero regardless dito sa medyo malawig-lawig naman nga pagpahalog sang face mask mandate Bumbo Carla mga pumuluyo naton nga face mask gid gyapon no. Yes, sige po na babasagan no nagasuksok sige po na ato sini nga mga kauturan sa face mask hindi lagi diha matula no matula lang iban hindi lang iba sini nga face mask babasagan sa babasagan magsugod na ang Santos nga misa. Maayong aga sa inyong mga kauturan. Yari na kita karon sa 30 kag 3 nga Nobingo sang tuig. Kagang aton tima amuang mga katawhan kita sang paglaom. Ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia ang kapahayuan sa masunod nga mga kalag sa mga minatay. Gerardo Senior Garcelianosa, Gerardo Is Garcelianosa, Numeriano Dorimon, Julieta Dorimon, Machlin Balatukan, Butch Marquislim, Nestor I. Gabalda, Raimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Anisita Chowa, Condrado Ondoy, Lorenzo Litonwa, Nestor G. Gorzal, Mamerta, Anatalia, Prino, Rose, Lando Seferino Jr., Irinia, Imon, Sitong, Alfredo O. Espeno, Kelio Espeliogo, Silidonio and Lolita Ponchoso, and Ann Heraldo Tomasar. Ginaupod man nato ng pagpasalamat ng Lydia V. Villanueva, Idmil Banati and family. 46th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Mario Diaz and birthday intention of Gerald Vicente Guevara, Karen Joy Guevara, and for the successful nursing board exam of Aika Himinia. Kag ang healing na day Dolores Chonco, Charles Christopher Fernandez, and safe delivery of Nobi Obligasyon. Kag ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia ang pagpasalamat sa aton sponsor sa sini nga aga nga amo ang Apostleship of Prayer. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin kag palihog magupod ang tanan sa pagkanta kag sa mga salabton.
aton pagtililipon. Grasyas ang Diyos ang nagdala sa tagsatasa. Diri sa misa ang Diyos aton pakita. Kanya pabatsag ang tanan sa iya. Kakita simbahan sa Diyos. Tapos kag ay ginamag sinadya. Kag pagdayaw sa Diyos. Magdayaw kag magsinadya. Kita tanan sa Diyos. Sa sining santos nga misa. Ialad nato ng tanan sa iya. Magdayaw kag magsinadya. Kita tanan sa Diyos. Sa sining santos nga misa. Ihalad nato ng tanan sa iya. Magdayaw kag magsinadya. Kita tanan sa Diyos. Sa sinayaw kag magsinadya. Kita tanan sa Diyos. Ang aton nga opening song nagaagda sa aton nga kitatanan magsinadya sa pagdayaw naton sa Dios sa aton santos nga misa. Sa ngalan sa Amay, sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa inyo. Madamo sa aton ang nagakakugmat tungod sang aton mga palaligban sa kabuhi. Sa bagay nga nagapinsar kita nga malapit na ang katapusan sang panahon. Ang aton liturhiya karon nagasiling, hindi magkahadlok, magpadayon sa pagsalig sa Dios, mangintampad nga Kristiyano, ka manginsaksi sa paghigugma sang Ginoo. Mga utod, ihanda nato ang aton kaugalingon paagi sa pagkilala kag paghinulsol sa aton mga kasalanan. Nagakompisar ako sa Dios nga makagagahon sang tanan, kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghela sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahin nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahong sa tanan. Kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa pabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya
sa Espiritu Santo sa kahimayan, sa Diyos Amay, Amen. Sa Diyos Amay, Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa Mga muyo kita, o Diyos nga amon amay, buligi kami agud mag-alagad kami sa imo. Nga amo ang tagtuga sang tanan nga maayo. Kay sa paghimo namon sini, maangko namon ang bugos kag matuod nga kalipay. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kinagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Kung ang Ginoo magkari sa paghukom, magkalipayad tung masapuan nga mga bulahan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Malakias nga propeta. Ang Ginoo sa mga hangaway nagasiling, yari karon ang adlaw, magaabot nga ang tanan nga bugalon, kagang malaot nga mga tawo masunog subong sang dagami. Sa sadtong adlaw, masunog sila, kag wala gid sing may mabilin sa ila. Pero kamo nga nagatuman sa akon, ang akon gahom sa pagluwas, magabutlak sa inyo subong sang adlaw, kag magaayo sa inyo subong sang pag-ayo sang silak sang adlaw. Manginhiluway kamo kag malipayon subong sa mga tinday sang baka nga ginpagwa sa turil. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Magkanta kamo sing mga pagdayaw sa Ginoo. Magtukar kamo sang sunata sa mga arpa, upod sa mga trompeta kag mga korneta. Maghinugyaw kamo sa atubangan sang Ginoo ang hari. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Magdaguhub ka, o dagat, kag tanan nga tinuga nga yara sa imo. Magkanta ka, o duta, kag tanan nga nagaistar sa imo. Magpamalakpak kamo, o mga kadagatan, o mga kabakuluran. Magkanta kamo sing tingob sa kalipay sa atubang sang Ginoo. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Tungod kay magaabot siya sa paggahom sa duta, pagagamhan niya ang tanan nga katawuhan sang kalibutan, suno sa katarungan kag kamatuoran. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Hindi lang mag-aman para sa katapusan sa kalibutan, kag pagbalik ni Kristo paagi sa pagsugilano na nungod sini, kag usikan lang ang tiyempo siling ni San Pablo. Ang pinakamaayo nga paghanda, amo ang pagpadayon sa mga hilikuton. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Tesalonica. Kamu inyo nakahibalugid nga dapat ninyo himuon man ang amon ginahimo.
Wala kami magtinamad sang kami kaupod ninyo. Wala kami magbaton sang bulig ni bisan sino, nga wala namon pagbayari, kundi nagpangabudlay kag nagpanikasog kami sa adlaw kagabi, agod nga wala sing isa sa inyo nga mabugatan sa pagsakdag sa amon. Ginhimo namon ini, hindi tungod kay wala kami sing kinamatarong sa pagpaabot sang inyo pagsakdag sa amon, kundi ginhimo namon ini subong sulundan ninyo. Sang kami kaupod pa ninyo, ginsingganan namon kamo. Ang bisan sino nga hindi luyag mag-obra, hindi pagpakaunon. Ginasiling namon ini, kay nakabati kami, nga may iban sa inyo nga mga matamad. Wala sing bising iban nga ginahimo, kundi ang pagpanghilabot sa mga buluhaton sang iban. Sa ngalan sang aton Ginoong Hesukristo, ginasugo namon ini nga mga tawo, kag ginapaandaman nga dapat sila magkabuhi sing malinong, kag magpangita sang ila kaugalingon nga pangabuhian. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagkaguba sang templo, mga kalamidad kag panghigabot, amo ang mga imahin sang pagguba sang daan kag mga pagsugod sang isa naman ka bag-o nga pagsulundan. Pero ang tawo nga nagapadayon sa pagtuo kag paglaom, wala sang dapat kahadlukan. Siya amo lamang ang magakabuhi sa kalibutan. Magtindog kamo kag magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. May mga tao nga naghambal na nungod sang templo kung paano napunihan ini sang batahong nga mga bato kag sang mga dulot nga nahalad sa Dios. Sa Jesus nagsiling, nahanungod sining mga butang nga nakita ninyo, mag-aabot ang tion nga wala sing mabilin diri nga isa ka bato nga nasampaw sa isa. Ang tanan pagagubon. Nagpamangkot sila, manunudlo san o bala mahanabo ini? Kag ano bala ang tanda nga madali na lang ini mahanabo? Sa Jesus nagsiling sa ila, magbantay kamo agod hindi kamo pagpatalangon. Kay madamo nga mga tao ang magakari sa akon ngalan nga magasiling ako amo siya. Kag ang tion nagabot na. Pero hindi kamo magsunod sa ila. Hindi kamo magkahadlok kung makabati kamo nga may mga inaway kag mga kinaghubot. Ini nga mga butang matabuanay, pero ini wala nakakahulugan nga ang katapusan malapit na.
Kag nagsiling pagid siya. Ang isa ka pungsod magapakig-away sa isa ka pungsod, ang isa ka ginarian magasalakay sang isa ka ginarian. May magaabot nga mabaskog nga mga linog, mga gutom kag mga peste sa nagakalain-lain nga mga lugar. May makakulugmat nga mga butang kag dalagko nga mga tanda sa langit. Pero sa wala pa initanan nga mga butang bahanabo, dakpon nila kamo kag hingabuton. Igatugyan kamo sa mga sinagoga agud hukman kag pagabilanggoon. Pagadalhon kamo sa tubang sa mga hari kag mga gobernador tungod sa akon ngalan. Ini mangin kahigayunan ninyo sa pagpanaksi sa maayong balita. Gani magpakalig-on kamo kag hindi lang anay magpalibog kung ano ang inyo isabat. Kay hatagan ko kamo sa mga pulong kag kaalam agud nga ang inyo mga kaaway. Ang sarang makalalis ukon makapamatok sang inyo ginasiling. Bisan ang inyo mga ginikanan, mga kauturan, mga himata, kag mga abyan, mga tugyan sa inyo, kag ang iban sa inyo, ipapatay nila. Ang tanan magadumot sa inyo bangod sa akon. Pero wala sing bisan isa kabilog nga buhok sa inyo ulo nga madula. Magpakalig-on kamo kaysa sini nga paagi, maluwas ninyo ang inyo kaugalingon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Ang aton nga mga balasahon sa Ebanghelyo nagasugid sang pagkaguba sang templo sang Jerusalem kag sang Jerusalem mismo. Para sa mga Hudiyo, ang pagkaguba sang ila templo kag sang ila syudad katapusan na. Katapusan na sang kalibutan para sa ila. Ini nga balasahon kinadala sa aton karon nga Domingo kay manugtapos na ang liturgical year. Ang liturgical year sa aton nga simbahan. Kag ini nagapabatyag sa aton sa katapusan sang kalibutan. Ukon sa katapusan sang aton kabuhi. Ang pamangkot naton amo ini. Gaano kita kahanda kung mag-abot ang katapusan? How prepared are we when the end comes? Kag ang end o kung katapusan, hindi mapunggan. Maabot ina. Kung saan hindi kita kahibalo. Ang pamangkot, preparado bala kita. Many centuries ago, mga kauturan, sa isa ka progressive ka syudad sa Italy, may isa ka mataas nga bulkan, Mount Vesuvius. Sobra na 1,000 ka tuig. Wala gid ina nagaaso. Wala man ina nagangurog. Apang sa hinali lang. Nagbuga ang Mount Vesuvius, naglupok daw atomic bomb, mga kauturan. Ang iya nga pagpagwa sang laba kag kalayo kag bato, mga kauturan, naglawig isa ka adlaw 40 hours ang iya nga pagbuga. Ang syudad nga ginataw, ang syudad ngalan niya Pompeii, the city of Pompeii. Ang mga pumuluyo had no chance to escape. Ang mga pumuluyo had no time
to escape. Sa gilayon, tinabunan sila sang kalayo, mga kauturan, kag sang lava. Ang kataason sang lava, 20 pies, amoy na nagtabon sa bilog nga syudad sang Pompeii. Matapos ang malawig ng mga tinuig, ginkutkot nila ang lava, kag nakita nila dito ang pangabuhi sa mga tao sa Pompeii. Ang imahen, duha ka imahen, iyan ni Venus, kag iyan ni Mercury. Amoy na ang ila ginasimba. Venus, goddess of love. Mercury, goddess of money. In other words, pangabuhi nila kwarta, sex, patuyang, mga kauturan. Wala ang Diyos. Ano ang nabutang sa first reading sa Book of Malachi? Sa gilayon, mag-aabot ang kalayo sa pagsunog sa mga bugalon. Ang bugalon, amo ang tao nga wala nagakilala sa Diyos. Ang ginasimba, ang kaugalingon lamang, ang self-satisfaction, ang kwarta for his own self. Bugalon, mga kauturan. Sa gilayon, mag-aabot ang kalayo sa pagsunog sa mga bugalon. Apang ang mga nagkakilala sa Diyos, pagaluwason. Nga kauturan, the end will come. Why kita kahibalo? How prepared are we? Para sa aton mga kauturan, sa preparasyon naton, mamangkot kita sa aton kaugalingon. How prepared are we? Magkuto naton aton kaugalingon sa isa lang kalabing importante nga bagay sa aton Christian life. Sa isak importante nga bagay sa aton Christian life, kag ano ina? Gugma. Love, mga kauturan. Kag sa tatlo ka areas, usisao naton ang aton kaugalingon. Sa tatlo ka areas, usisao naton sa aton kaugalingon. Number 1, our thoughts, pangunahuna. Number 2, ang aton ba. Mga tinaga, ang aton mga hambal. Ikatatlo, ang aton aksyon. Okay, usisao naton ang aton kaugalingon. In our thoughts, how judgmental are we? Ginahusgaran naton ang iban. We are unkind. We are uncharitable. Ginahusgaran naton ang iban. In our thoughts, mga kauturan, how judgmental are we? And when the end comes, kag masapuan kita, maabtan kita sa sina nga sitwasyon, when we die, where shall we spend our eternity? There is uncharitableness in our thoughts. Ikaduha nga area, in our speech, in our hambal. Amuman, uncharitable kita sa aton mga hambal. Ang ginatawag naton sa Binisaya, kutso-kutso. Gapaguba sang iban. Ba mga kauturan. Kag inang ba ina naglabot sa social media, sa mga group chat, mga kauturan. How destructive, mga kauturan. Makaguba sang
isig katawo naton. Mga kauturan, kung husgaran kita, how prepared are we? Ang aton ang aton mga hambal, nagapilas ang tebalatyagon sang iban. Nagapilas kag nagaguba sang unity. Nagaguba sang community. Nagaguba sang family. Tungod sa ba kag sa mga tinaga nga unkind and uncharitable. Kung mo ina kita, and when we die, where shall we spend our eternity? We are a failure in love. We are a failure in love. Paagi sa aton ba kag mga hambal. We have caused disunity. Nagalinapta ang isa ka community. Kag inang ba ginasulit ko, nagalabot sa group chat. Mga kauturan, how unkind, how uncharitable we are. Ikatatlo, aksyon, mga kauturan. Kulang kita sa aksyon, ayhan. Ang ginahistoryahan natin, diri love or gugma. Sa gugma, pagbinuligay, kulang kita. Ayhan, base. Madamo nga mga utod naton, good example of generosity. Maalwan, hindi dalok, maalwan. Kag for example, basta maalwan. May mga panawagan, for example, ang simbahan, for the place of our worship, nga pag-ayuhon, pagwapuhon, waay nagakangilin, mapatad, for the glory of God. Abang, may mga ara nga makasarang, nagalabay lang, kamakita ay, ginapintahan galing simbahan, hasta lang da ang komentaryo, wala na dayon. Bisan makasarang pa siya. Kulang sa aksyon, mga kauturan. And when we die, where shall we spend our eternity? So mga kauturan, sa sinang pinakasimple lang, pinakaimportante nga elemento sa aton Christian life, love. How loving are we in our thoughts? How loving are we in our speech? How loving are we in our action? Dira kita pagahusgaran sang Diyos. Kagabay pa. Nga kung kulang kita dira, tadlungon nato ng aton kaugalingon. There, how much time do you have before the end will come? How much time do you have to straighten up ourselves? Kurika nato ng aton panguna-una pagka-judgmental. How many time do we have? Kurika nato ng aton ba? How many times do we have na magmapisan ang aton mga kamot kag mangin maalwan? The end will come. How prepared are we? Palihog magtindog ang tanan. Tanan kita magpahayag sa aton pagtuo sa Dios. Nagatuo ako sa isa lamang ka Dios sa may nga makagagahom sa tanan
magbuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga sa Jesucristo, bugto nga anak sang Dios sa ginanak sang Amay. Sa wala pang kalibutan, Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak sa wala gintuga, isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iyang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tao, kag tungod sa aton kaluwasan na naog sa gikan sa langit. Kaginpanamkon sa ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tao, gidlan sang isa sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto sa ginlubong kag nabanhaw sa ikatlo ka adlaw, sunod sa kasulatan, kag nagkayag sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magkakari sa liwat nga mahimayaom sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay, kag iya ginarian wala sing katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag nahimaya siya sing tingob. Nagambal sa paagi sa mga propeta, nagato ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagato ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot na ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo agud mahilway ang mga katawhan sa tanan nga kahadlok kag katalagman. Ang aton isiling, Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Batok sa hindi matuod nga mga propeta, nga malimbungan sa ila kaugalingon, wala nagapabilin nga maukod sa ila katungdanan, kag nagapatalang sa ila mga sumulunod, dampigi kami Ginoo. Ginoo luwasa kami. Batok sa tanan nga mga kalalatan nga makahalit, kag makapatay sang tawo, halin sa linog, baha kag balatian, kag gyera, dampigi kami Ginoo. Ginoo luwasa kami. Batok sa katalaw sa pagtindog kag pagpanaksi sang pagtuo tungod sang kahadlok, dala sang pagpanghingabot, dampigi kami Ginoo. Ginoo luwasa kami. Batok sa mga buluhaton nga makahalit sang amon kalag, kag mangin kabangdanan sang amon pagpalayo sa imo, kag sa amon puluyan nga imo ginaman para sa amon, dampigi kami Ginoo. Ginoo luwasa kami. Ginoo luyag mo nga manginhilway kami, buligi kami sa paghakos ang tanan nga mga kalipay kakasakit sang kabuhi, nga puno sang paglaom sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. sa altar mo. Inihalat namon para sa imo. Damdain ni o Diyos kag batuna nga manginbalaan sa ngalan mo. Tinapay amon ginangalan, hugas sa namon pagpangabunay, matunay ni kag bendisyonan mo, nga magitamon tunay nga pagkaon. Dinadala namon sa altar mo, sa altar mo. Ihalad namon para sa imo. Damdain
balaan sa ngalan mo. Ining pino amon pinahalan, ugas sa amon pagsakripisyo. Inabot layan sang imo tumulo, agud mangkon namon ang imo kaluwasan. Inadala namon sa altar mo, ingay ingalad namon para sa imo. Damdain o Diyos kag patunang nga maging balaan sa ngalan mo. Palihog magtindog. Pagamuyo ka mo mga utod, agad ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos sa may makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sa iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga moramay kahamot ining amon mga dulot, kagihatag sa amon ang imo grasya. Agod dalagaro namon ikaw si matutong, kag madangat namon ang kabuhi nga baldayon, kinapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa Ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namo Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. takos kag amay. Tapos ang kagiging magpasalamat kami sa imo, santos nga may gamaran kagwalay katapusan nga Diyos, kaysa imo nagakabuhi kami nagagiho, kag nagapadayon karon bisan nga umalagi pa lamang kami sa siningaduta. Ginabatyag na namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imong gugma, kon sa yuro ng paglaom sa walay katapusan nga Paskwa, kaginatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus halin sa mga minatay. Gani upod sa tanan nga mga angheles, nagadayo kami sa imo, sing walay untat nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo Diyos sa mga yersito, napuno ang langit kag duta sa imo himaya. Hosana, Hosana sa kahirasan, kayawon ang nagakalisang ngalan sa Ginoo. Santos ikaw, katulog ikaw kagtuburan sa tanan ka pagkasantos. Gani ipadala ang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon, galawas kag dugo sang amon Ginoong Heso Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, gaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha, kagin pamihak-pihakang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, iya inigin panagtag sa iya manggagintotonan, nga nagasiling. Magkuha kamatanan, kag magkaon sini, kay ni amang akon lawas, ngay katugyan para sa inyo. Subuman, pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis. Nga nagapasalamat liwat kag iyan digin palibot sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis. Kay ini amang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kakasugtanan. Nga ikaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sang pagtuo. Inabadala namon, o Ginoo ang imo kamatayon, kagahon inabahaya, ang imo pagkabanhaw, tungtong sa imo Ganamay, ang maginhalad sa imo ni kinapay sa kabuhi ni kalis ang kalawasan, sa pagsaulog naman sa ngandamanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga pagataku sa pagatubang, kag sa paggalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami, ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodong damang imo simbahan na lapnag sa buga sa kalibutan, hempita siya sa paghigugma. O pud sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumag mga sakop sining amon katilingban, amang kakalag nga amon ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga babanhaw, dumdumaman ang tanan, nga nagkalamatay sa pagkaabiyan, batunas na sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga nawong. Kalooy man kami nga ari diri karon nagatambong. Bendisyon niya ang mga panimalay, sining mga sumilimba. Bendisyon niya ang nagapangayo sang maayong lawas, nagapasalamat, nagapangayo sang healing, kag sang special intentions. Agud mambit na mo nakabuhi nga walay katapusan, magdayaw. Kag magkibaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo, Diyos Amay, nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Magtindog ang tanan. Kung magabot ang katapusan, wala na kita sing liwan nga isiling, kundi Ginoo, maluoy ka sa akon. Maluoy ka sa akon. Patawara ako, samtang ginapatawad ko man ang mga nakasala sa akon. Sibed ako nga pagsalig, dulunga kita tanan sa pagsiling.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami isang pagdahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag paliggo na kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Ay mo ang ginarian, hanggang mong nangangihaya sa mga tuwing, sa mga katuwigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang paghidaat nilabilin ko sa inyo, ang akong paghidaat kidahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ngamon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidaat kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang aton Ginoong Kristo, ang tinaga nga nagkakawa sa iya ba paghidait. Paghidait. Karon ang Ginoo magahatag sa aton sining nga paghidait. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Magatagay kita sing paghidait sa inyo tanan. Cordero San Diyos, nga nagawala sang sala sang kalibutan, paluoy ka sa amon. Cordero Sang Diyos, nga nagawala sang sala sang kalibutan. Pagidaloy ka sa amon. Korni pagidai. Yari ang Cordero sang Diyos. Nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan magginadapit sa bangketi sang Cordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akong puloy-an. Apang init lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akong kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuwa ko ngayon ang din matuod sa labing balaan nga sakramento. Kinahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kang nagahandong sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa siningation tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat. Magkari ka bisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagaiusa ang akon bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga mahamulag ako sa imo. Amen.
taglay. Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghintay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya nga'y araw mong lagi at karamay mong sawi. Siya ay si Jesus na bawat sandali. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Jesus makakaasa, kaligtasan, lubos ang ligaya. Siya ang dapat tawagan, sandigan, kaibigan mo. Sa lagi at karamay mong sawi, siya ay si Jesus na bawat sandali. Kaya ang lagi mong katatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay, pag-ibig na tunay, na tunay. Siya ang dapat tanggapin at pilanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin mo'y naroon. Siya ay si Jesus, siya ay si Jesus, siya ay si Jesus, sa bawat Mga buyo kita. O Diyos nga amo na baton ining pagkalawat. Gaginbilin sang imo anak sa amon, subong handumanan, pagi sining sakramento, dugang ipagidang amon pagigugma sa imo, kag sa amon mga isig katawo. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay ang tanan. Sa sininga bahin aton gid ginapasalamatan ang sponsor sang aton nga misa nga amo ang katapo sang Apostleship of Prayer. Kagang aton nga parokya sa gihapon nagakinahanglan pagid sang dugang nga mga lay ministers. Gani mayara nga pagahiwaton nga formation seminar para sa mga kauturan naton nga luyag magserbisyo bilang EMHC o kon lay ministers. Ang ini nga formation seminar pagahiwaton sa maabot nga November 19 sa alas 7 sang aga sa Immaculate Conception Paris, Villamonte. Kag available ang mga application form sa opisina sang aton nga parokya. Kag sa dugang nga mga pamangkot magpakig-angot lang kita gihapon sa aton Paris office. Kag ginapahibalog gid ang tanan nga sa maabot nga Domingo amo ang solemnidad sang Kristo nga Hari. Kag ini amo ang pagtakop sang calendar year sang simbahan. Kag ang Diocese sang Bacolod nagaagda sa aton tanan sa pagtambong sang Holy Hour kag pag-upod sa procession alas 3 sang hapon nga magasugod sa Sacred Heart Seminary. Kag sa gihapon sa kaangtanan sang aton nga pagsaulog sa ika-50th sacerdotal
Anniversary sang aton kura paroko Monsignor Felix Pasquin, ang aton nga kolekta sa second kag third Sunday magakadto para sa sini nga hilikoton. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paghidait. Salamat. Palakpakan nato ng Ginoo. May tihayang liisan at ating ibunyang hawinan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus si Jesus ay siyang sa mundo'y tumubos, langit at lupa, araw at tala. Ang iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Nabatay mo ka nato sinipagdala man siya live sa ato sini Santos kami sa sini kadua Domingo sa bulan sa Nobyembre. Direkta gyapon kita sa Our Lady of Candle Parish. Naging kopod naton si gyapon si Monsignor Felix Pasquin. Balikan tayo dito guys si Bombo Carla sa dugang pagiging nga mensahe kag dugang mga pag-atag sa aton karon balasahon sini kadua nga Domingo sa bulan niya sa Nobyembre. So, sa mga nagupod sa aton sini misa, sa aton nagatuktok sa aton live sa FB kag YouTube channel, sa mga nagapamati man sa aton sini radyo, ila radyo, sa 630 kHz. No? Salamat gid sa patay nga pag-upod sa aton sini tag sa Domingo nga misa. So, sa aton sa aton nga makuturan sa mga viewers nato mula abroad every Sunday pwede ka mo maka-upod sa aton sining misa alas 6:30 sa aga diri sa Pilipinas kundi na bakantin yung tiyempo di mo kababayan nyo sa kalibutan pwede ka mo tune in magkasulod sa aton FB kag YouTube channel na para every Sunday makakuha na ka mo pamati man kamo sa ebanghelyo kay makatambong sa ato sining Santos nga misa every Sunday siling nato na makabinan. Salamat kina sa mga nagupod. Next Sunday naman sa aton nga gyapon nga pagdala sa inyo sa ato si Santos nga misa nakagigin kuha naton ginakuha naton nga oportunidad din para man sa mga utod naton lang daw mabulubudlay na magkapakadto pa sila mga kasimbahanan sa malapit na sa inyo man, mas paliti sa mga older one naton. So, dito sa Bombo Radio Bacolod, pag sa FB ka YouTube channels, pwede na kamo makapamati sa Ebanghelyo. Pwede na kamo makatambong sa aton sining Santos nga misa. Every Sunday, 6:30 sa aga mga kabinan. So, gabay pa ni mga Ebanghelyo, balasahon, ang aton mabatian tag sa Domingo makwanta niya maimplementar ta sa aton man tag adlaw-adlaw nga pag pangabuhi mangin kuan naton mangin guidelines aton or balasyan naton sa aton adlaw-adlaw nga pag pangabuhi yo diri sa kalibutan mga kaibigan. So balikan ta si Bombo Carla sa dugang pagiging ni Monsignor Felix Pasquin. Bombo Carla, kamak. Yes, Bombo Danis aton siningaw pod subong Father Pasquin ako no pod naton subong Bombo Danis si Monsignor Felix Pasquin subong diri sa may Our Lady of Candles Parish. So Father, good morning. Good morning sa tanan naton nga mga kabumbo. Ang liturgical year sang simbahan manugtapos na. Next Sunday, Christ the King. Amoy na ang culmination sang aton liturgical year. Kag ginadala sa aton ang ideya ukon ang paghanda sa aton kaugalingon kay ang ginahambalan diri katapusan. Katapusan sang liturgical year, katapusan manayhan sang aton kabuhi, katapusan manayhan sang aton kalibutan. So kung mag-abot inang panahon inang tion nga hindi nato mahibalaan kung saan gaano kita ka-preparado
So ang isa ka dapat naton nga pagalantawon ang sabahin sang paghigugma anay, love. So sa sining mga areas aton usisaw ng aton kaugalingon. Sa aton nga pangunahuna, panghambal, kag aksyon. Sa aton pangunahuna, sa question sang love, base judgmental kita sa iban. Base sa aton pangunahuna, we are very unkind sa iban. Ikaduha, sa aton panghambal, base sa aton mga panghambal, we are uncharitable sa iban. Base unkind kita sa aton mga panghambal, mga tinaga nga nagagwa. Labi na gid ang ginapaalapta naton sa mga group chat, sa social media. Very uncharitable sa iban. Kaginali ara kita sa sina nga sitwasyon kag umabot ang katapusan sa imo o kon sa aton, are we prepared to face our Lord Jesus Christ nga dagatudlo sa aton, maghigugmaan ay tamo. Ikatatlo, sa aton aksyon, gaano kita ka generous, ka charitable, kagkakain sa aton aksyon. Hindi tanan nagaangot sa pinaka-importante nga elemento sa aton Christian life, gugma. Ang gugma naton, makita bala, manifestar bala sa aton nga mga aksyon. So pinalangga ang mga kauturan, ang katapusan mag-aabot. Hindi kita makaibalo kung saan o. Ang pamangkot, preparado wala kita. Kag ang aton mga ginsaysay, ang mga areas nga dapat preparado kita. So hindi kita magkahadlok, samtang ara kita nagakabuhi sa grasya sa Diyos. Kag nagahigugma sa iyalabaw sa tanan. Kag nagahigugma anay sa isa kag isa. So, Bambodani, sumuna no, ang dugang man nga mensahe ni Monsignor Felix Pasquin sa aton na tanan na Bambodani. So, Father, mera sa aktibidades sa aton siningat nga church? Ati sa Dason nga Domingo, Christ the King, mahiwaton kita nga prosesyon sang Blessed Sacrament diri sa sulod sang simbahan. Aton padunggan si Kristo bilang aton nga hari. Kay natabo dito sa Mount Vesuvius sa Pompeii, siyudad sang Pompeii sa Italy. Ang ginasimba nila, money and pleasure. Why sila kakilala sa Diyos? Sa hinali, naglupok ang Mount Vesuvius, tinabunan sila, there was no time to escape. Patay sila tanan. Kagamoy nang nasulat sa sulat ni Malakay sa first reading naton, ang mag-aabot ang talayo sa hinali sa pagpapas sa mga bugalon. Mga tao nga bugalon, mga tao nga wala nagkakilala sa matuod nga Diyos. Ang gina-worship nila, iban nga mga Diyos-Diyos, like money and pleasure, nga natabo sa mga pumuloy dito sa Pompeii. They did not escape the wrath of God. So kita, ang aton nga pagatuuhan, ang aton Ginoong Hesukristo sa Dason nga Domingo, aton sa padunggan, sa iya ka solemnidad, Christ the King. Kag ini, hindi lang sa kadomingo, adlaw-adlaw sa aton nga kabuhi, si Kristo ang hari. Yeah, so Bambodani, so Father, thank you, God. Good morning, Liwat. So, Bambodani, sa mo to, no? Si Monsignor Felix Pasquin, Bambodani. Yes, Bambodani, so gikan diri sa Our Lady of Candles Parish, ini si Bumbo Carlomita Pastor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat kid Bumbo Carla, may defense ako, direkta sa may Our Lady of Candle Parish, na kag of course, liwat, salamat kita sa ato mga kabumbuan nag-upod sa sining Domingo, sa adlaw naman sa ato sini pagtambong sa ato sini Santos nga misa. Standby na kamo sa masunod nga programa, Good Morning Philippines. Kadamon ang kita sa mga dinapit nga magbisita, mga minsay kag mga istorya nga inyo dapat mabatian di sa atong pagpanagad sa masunod. Panatuntunan, Good Morning Philippines, makaragay lamang pinaka importante nga mga pahanudom.
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang